Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Febrero 17, tuig 2020. Ari na kita sa gihapon sa bulan sang paghigugma o bulan sang tagipusoon kag ikatatlo na kita. Nga Lunes, karon iyang bulan Aksyon Hotline. February 17, 2020, ginaupdan kita sa technical side ni Akson Oliver Pason. Back up naton karon nga si Akson Dorel Cabato kag Araman. Upod man naton karon nga aga si Akson JM Baikin. Aksyon Hotline. Ako naman Akson Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Of course, magapangalagad kita sa kinaandan tubtob kita sa takna ngalas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Kinabi-abi tama ng aton mga ka-aksyon nga nagaupod na via Facebook Live. Bangon nga hindi lamang on air. Mabatian ang Aksyon Radio Bacolod mga saksihan magkita online. No, pagi sa aton sini nga Facebook account kag Araman. Available kita sa YouTube. Pwede man sa amon sini official website. Araman dira bambatian ang aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ginabuksan ta na karon nga aga ngaton sining nga chat room sa pagbaton sa inyong mga mensahe padala lang palihog kun ara ikaw sa Facebook nagamonitor, may available dira nga chat room nga pwede ninyo padalan sa inyong mga mensahe. Sa YouTube pwede man sa aton nga mga ka-aksyon naman nga nagamonitor on air. Dason may ara kamo dira cellphone ha, nga may ara kamo load pwede gid makapartisipar karon nga aga paagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Hotline. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Hotline. Feel free sa magpadala sa inyong mga mensahe, sa inyong mga opinion, kag reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Hatagan tagid inasang hustisya sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, update sa kaso nga pagpatay sang isa ka pulis. Awol nga pulis. Dira sa area sa Police Station 4 aton sining nga tutukan. Tanong gid ang pinaka-latest karon nga investigation, sino ba lang may kaymuan
nga nagapatay sining isa ka pulis nga taga Bacolod in broad daylight. Damo tawo, damo iya sang mga nakasaksi, nakakita, ginfinishing pa. Tilanong kaisog siniman, sino ning may ara sang guts nga maggimo, magkomiter sang krimen, nga damo sang nagalantaw ko nagasaksi. Wala na gid sila respeto, wala na gid sila katahap sa aton sining nga mga kapulisan. Ano ang latest investigation sa Police Station number 4? Ano diri ang direktibang ginpapanaog ni Police Colonel Attorney Henry Binyas? Sino ay na may kaisog, may guts siniman? No, pagkatapos nga mangtiro ka, grabe pang traffic diri sa palibot sa syudad, dinto naglusot, nga way tumakitang getaway vehicle nila, nagkandak man gilayon sang dragnet, nagkandak man gilayon sang checkpoint, why gid, may intercept. Sa headline number 2, check karon tayo ni ka, may isa ka nagautaw-utaw kag bangkay nga nasa puan, dira sa banwas sang kanduni, o inano ini, anong natabo sa sining victim, bala may ara sang foul play sa pagkasapo sining bangkay o kon rason sa kamatayon sa biktima. Ito kanina dugay-dugay dari sa aton sining pagpangalagad lang ko na ng mga update man na parte sa COVID-2019. Ang COVID-19 o kon Coronavirus Disease 2019, ang pinaka-latest karon nga update perting pagtimbuok kadamo na gid sang mga reported nga nagkalamatay. Noong pinaka-latest kung lang taon naton, pagi sa GMA News Online, mga 1,765 na. Grabe ano, damo na gid ang nagkalamatay. Sa mga fourth-class municipality, you can imagine, nga ang kanamuon, sinimo ni kadamo na sa mabutanti na to, kulang pa gani. Iban gani, isa na giniyak barangay, no, sa mga upland areas o kon municipalities. Kung mo bangod sining COVID-19, damo na, alos siya kabarangay nang napatay sa mga magagmay nga mga kabarangayan. Di hamak, no? Pero pasalamat kita nga diri sa aton sa Metro Bacolod kag sa bahin sa Negros Occidental, wala iya sing problema. O wala na sa karon sang ginamonitor nga patient under investigation or person under monitoring, no? Mga PUM kag PUIs, at least hilway kita diri sa aton sa probinsya. Ilaban na ka mga training angot sini ang ipatigayunon iya sa City Government of Bacolod. Why naman sang record diri sa aton sa probinsya o kung diri sa syudad, pero ang talatapan ni Chief o ni Mr. John Marie Vargas, ang executive assistant, no, sa City Government of Bacolod, may meeting sila, actually may training or seminar. Karon nga daw hindi man ni siya malawigon nga seminar, kaya orientation man lang sang mangin papel sang tagsa ka mga BHERTS, no, ang Barangay Health Emergency Response Team. Sila ini ang mag-aakto, mag-monitor sa mga residente sa ilatag sa mga barangay kag i-report sa Interagency Task Force. Di may mga training sila kag ginapatigayon na una tubtob alas 5 sining hapon sa Mascara Hall sang Bacolod City Government Center. Ibalon ta ng karonda. Importante nga ang pagpanghanda ta ara sa gihapon, no? Importante nga kita diri sa Bacolod kag Negros, wala iyasang ginakabalak-an na nga mga pasyente nga ara sa ospital bangod nga may sintoma sang ginatawag COVID-19. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangaragad o sa aton sining nga magkaaksyon na ang inyong mga mensahe balang ginapadala sa aton sining nga text hotline pakaronan ta ina. Now, diri kita sa unang nga bahin sa aton nga pagpangalagad kay hindi naging maintindihan na nung tabo sa Bacolod City man. At sadtong Sabado, samtang nga nangin masako ang halos kalabanan kung kaysa mo maning tiyempo nga puwerte ang mga muni oras amat-amat na nga nagagutok ang traffic dira sa may Burgos Street, no? Burgos Circumferential diri sa Bacolod.
Damo sa mga fast food chain actually nga rada, no? Tinatabo ang insidente while nga ining isa ka pulis nga ang record nagapakita ang iyas ni record sa PNP is absent without official leave. Amo nang ginatawag nga awol. Now, kaagi assigned ri sa aton sa police station number 7, kag isa ang iya ngalan allegedly sa maginangot on illegal drugs. Amo ning reason gin papanaugan siya sa mando nga i-transfer or i-assigned dito sa Mindanao. And it so happened nga daway ni siya nag-report to, meaning awol ka kag kon indefinite ang imo sining nga pag abiya sa kapulisan o kung way ka nag-report sa duty nimo, isa inasang basihan nga pwede ikaw makakas sa roster ng PNP. Now, siguro may ambot way kita kay balo na nung tabo ni siya. Kay magamo ni oras siling kong tawo daga pinarik-parik. Ang halos kalabanan nangin masako. Ang halos kalabanan kumo nga Sabado upod sa pamilya nagabanding. Titingala ko yang amo paning natabo ho. Nano iniman, what is happening now in Bacolod? Ang aton ginahimo ga-conference sila sa mga tatlo. Ti okay lang. Si Vice Mayor Elcid Familiaran na lang kay gusto tatani baloon sa mga opisyalis ng PNP sa Bacolod. Kung anong latest investigation nila kay Tiario, pila ang sakay dito sa salakyan that includes a driver nga gingamit as getaway vehicle sa sining nagluntad nga krimen. Kaya para sa ako niya, this is another case nga nagadugang lang sa imahin sa Bacolod nga daw ano ning pinatyanay di sa aton man, pinagustuhanay na lang ni. Anong nagakatabo sa aton? Di na, no may grupo diya nga nagahimo sang nagapinagusto na lang kumiter sang krimen in a broad daylight. Ano ni man, what is happening now in Bacolod? The police continue to insist that they are still on top of the situation. Can we consider this as an isolated case lamang? Isolated lamang ini nga kaso? Pero tiyo, may patay naman. No? Butang tapa, may mga records ng police. May mga duda against sa iya. But question, the investigation, tapos na bala against sa iya? Anong nang nanging desisyon? Sini, kag nga mo na giniya kabrutal subong man? Kalain pa blaki, may video pang gindalagan kagin finishing sa action ilibir. Gakirig ang tao, no? Galutangon sa agtang, kag sus gapwak ang dugo kag utok kay guro to. Sorry sa mga palamahaw, pero ti amo na yak brutal. Siling ko grabe maniman. Dua katiro sa tao, patal nga igo sa lawas, patay na na. Pinisingon pagid na ano naginiyak pintas man. Online sa hotline. But tanong sa lang tayo sinimay mo, and of course, one of our city officials nga masami kag amo ni nag-attend nagapamuno dira sa Peace and Order Council is no less than Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Art, may aga sa atong tagpalamat. Pasensya gid aga ta pakaliwat naman gin kwandra sa imo hukaw ko naman ang imo pagpawayda kay siling ko Vice na nung tabo na sa Bacolod may panibag-o naman ng kaso nagliga ni Sabado. I know that you are familiar kag basi kung may report naman nga nakadangat sa imo pero siling ko another case naman sa Bacolod nga mission sa police to investigate sino ning nagapamatay sa Bacolod man. Well, Action Art, ang taon mo ang previous killings. Dito na ginahiwat sa mga kung hindi gabi, kagahon, or wala ba tao, wala witnesses, no? Correct. Ini ang I think pag walang ikalabay gusto mo, mga 3 minutes lang guro, mga nakaaki gusto, kay monitor ko siya sa frequency sa kuwan. Sa police. DRMO ko ga kuwan. So may shooting incident na tabo. So bak ulang ko kalabay. And lang tawon mo pala sa video,
again, share sang isa ka netizens. Mm. Lantaw ka niyo, kung mo, this is already, kung siya, blatant Yes, sir. disrespect. Kay kung mo, ara siya sa public, ara siya makdo sa crowded area. Aha. Then kung nakita mo, may kalakat pa to yung daw gabit sa long arm. Mm. Kita-kitaon, no? Mm. So, hindi mo na siya. Blatant disrespect kag disregard siyang aton nga layi kag kalinong bala. Gani man. Nagaluntad. So, kadamo witnesses dito nga iban siguro ba silang taas ang BTs to. Iban siguro to na pangihi gani siguro because of they create ka fear and panic Correct. sa imo constituents. Mhm. So I think amo ni ang dako ang challenge sa aton kapulisan. Okay. Ang visibility very important sa mga crowded places. So kung lantaon mo sa report na lantaw na ton 19 shells mo Makon mo na. ang Sus. na-recover of different caliber. What if kung may nagsalabat ang demand? Gani. Kag Oo. what if kung nakabato man kung may armas nga dala to ang victim kag nakabalos karon sining kun dako nga problema to kun halimbawa may mga granada nga naglinupok to kun di dako iya nga disgrasya. Kung may long arm man to siya kag dying moment siya, nag-spray man siya. Oh. Kaya mo ito karon sa labat. Mm. So, daw hindi pala nami, no? Okay. But for me, amo ni challenge siguro sa atong kapulisan subong. Mm. Nga butangan ka kuanat. Visible ang kapulisan naton sa mga crowded places. Ah. Kung may mga grudges personal, kung may naway, they do it outside of a crowded and a public place. Mhm. Muan nyo na kaya sa muay to tao. May wala witness. Ah. Why siyang may ma-alarm dira, why siyang may mga kulbaan. Okay. Amo na action art kasi ang sa aton kapulisan ti ang crime solution is very important. Mhm. No, although nga ako unta ina isa kita sa mga peaceful cities in the country. In fact, number 6 kita dire. Yes, sir. All over Yes, the sir. country, the best place to live, no? Hindi ta na pagdulaon tani, hindi ta na pag-ubuon kon bala, na status. Ah. Very peaceful kita. Okay. I hope and pray nga may mauntat kag masolusyonan ining Aha. problema sa ating palibot. Pero ang mga previous nga mga incident ka nagluntad during your Peace and Order Council meeting, may na-report ang pulis sir nga may exister diri bawa nga grupo nga amo giman yung mission nila, vigilante or something, organized crime group sa Bacolod nga nagahimo sining crime. Well, sa ato nakuha na ang report nga they are still investigating the case. Okay. And ang suspect sa amo na may personal grudge, drugs, and rivalry sa mga grupo. Okay. But never na iya gagin ako siyang aton kapulisan na may quantity. May mga death squad or Okay. vigilantes or kayo mo ang isang kapulisan. So, dira niya nagpabilin sa personal grudges, Okay. rivalry, and illegal drugs. Aha. Ang goal. So bisan amo ning cases nga daw ti panalagsag katabo sa Bacolod but because nga naging blatant na in public na daw ay nakaluoy nga perti nakadamo sa linok panay sir naga-expect ka nga in the coming days maplastar gid ang pulis naton may ara ka gina-expect nga mabutang ni sa insakto nga perspektibo nga may ara solusyon on the crime nga nagaluluntad sa Bacolod. Is dapat gid action art, no? Okay. At least or ma-appease mo ang publiko kung masolbar mong krimen. Kung mabalaan nila pala nga ang cause of death dili mo ni. Na. So matula ang mga spekulasyon
kalimuan ini siyang aton kapulisan. Okay. Matula ang spekulasyon nga may mga death squad na deploy diri. No, amo na lang aton nga kuan. No, nga ang gusto sang public mabalaan. And may session man kami, may focus kami on this session. So, may peace and order council, i-take up ta ining kuan na issue nga broad daylight ara sa public place, then amoning katabo. So, visibility sang aton kapulisan kay kung may pulis to siguro basi ito na tabo ang krimen nga dito nga lugar. Finally, Vice, ano mensahe mo sa taga Bacolod nga ang gusto ya sa matabo sa Bacolod, no? Of course, katawhayan, which is ang peace and orders is of everybody's concern nga mo lang gusto. Kaya nga mangin talunsay pagtulog ta diri sa Bacolod City. Mensahe mo sa ila, Vice? Walang sa aton guro message to everybody. Ang Bacolod City is one of the peaceful LGUs in the country. Ang aton ekonomiya nagatalbo, punggan, ang progress kadasig. So, ang mga kriminalidad ni siya, kakuan ni siya kakuan ni siya, affected ining aton nga ekonomiya, malabyo ang investor. So, diri taga pangabuhi sa syudad, diri ta dason generasyon na bulo sa aton, binuligay kami. Let's make our city very peaceful, no? Kung sa aton kauturan dira who are still involved sa illegal drugs, better stop. Okay. No, katon taning ita another livelihood na ton. Action art, no? So, konta, uligay ta. Kung direct sa aton government, ang makabenefits ni aton kabataan kagabuhan kon damo investors kay damo available employment po. Aha. On that note, Vice, salamat sa time. God bless. Good morning sa imo. Yes, Action Art, more power sa imong program da ka sa liwat na yung aga sa ating diplomat. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, no, ang vice alcalde diri syudad sa Bacolod. Now, tiyang punto ni Vice Mayor Elcid Familiaran, the same ina sa aton nga gina point out, no? Ining natabo lately sa Bacolod nga pagpatay kay PO1 Eric Alcosaba. Isa ka klaro nga manifestation nga waay nagidya kahadlok ang isinuman nga responsable sining nga krimen sa pag-initiate, sa pag-execute sang plano nga pagpatay sa sining nga biktima. Action Hotline. Ano man ang background, ano man ang pagkatao sining persona nga way pagidman maplastar subong because way kita kay balo kon ang PNP ang ilang investigation labi na gid ang alegasyon ng pag-angot sa ngalan sining awol nga pulis sa illegal nga droga way mabutangan sang katapusan bala o kon klarifikasyon nga hindi di napaskaan sa kaso ginpalin siya na priso siya bangod nga may violation. Sige pa man nagyapon, duway pa man na mahatagan gid, no? Sang closure ang ina nga allegation against the victim. Ang aton malang amuni nga sa pampubliko nga lugaraw. Kagaan nga nagapinagusto na gid lang ni nga bisan amo niya oras, pwede mahimong kriminaw. Action Hotline. Oh, nga tuman na giniya kablatan. Nang pamangkot, butang ta illegal drugs ining ginalinan. Butang ta pa may kang tanan sa illegal nga droga ginman ko na muna kay pamilya way pa man sa statement ang inbuyan. Ti sinuon malang di ang makahimo sina. Man kun lang tawon mo bisan ano pa kadako nga sindikato. Bisan sino pa dira nga tawo kung i-project mong isa ka persona sa katulad sining operation nga ara sa kadamaan, himuon mong krimen, may getaway vehicle kamo tuod, pero kung way sang ginasaligan ni hindi ni pwede nga himuon mo na oras kaga mo na nga tinion kay sa tutuod lang may on standby nga pulis da sa may Grace Pharmacy. May on standby ka na lawara da tagdua ka bilog da. O
Pag sinigabong, to nga ang way corresponder. O, may ara sa lupwes da, kita ko may pulis. O, kagiban pag nga may areas, nga way may intercept. Tisiling ko na, ni kung madudahan kita ni nga, gina-alaw lang naton yung pinatyanay sa bakulod mo ni oras? O kung ginatamaran tong pulis magtindog, kaya basi ka sakit na buli nila sa nga pinungko lang da. I mean, ang aton malang concern di is ang peace and order sa bakulod, no? Butang tapa nga may ara, ang ginahimo nila ni pagpang-iban o kung may ara man sila operation. Sino ang may operation? Para hindi madudahan ang pulis kag ang aton mga otoridad. Nga ang base ang duda sa taon, di ba si pulis mo ning kapamatay sini? O para madula tan ina nga duda, dapat may closure sa kaso. Mayara kung tani sang mapasakaan sang kaso kang madakpan nga naghihimo sang krimen. Ano na yung nagapamatay sa Bacolod? Sumong taga Bacolod man eh. O, kay klaro ang isa lang diri ka klaro, ng culture of impunity, wala mahadlok ang sino man nga naghihimo sang krimen sa pag-execute sini. No? Waya kahadlok ya. Nga daw way lang daw manok lang ang ginihaw nila to sa slaughterhouse. Di sobra naman eh. Sobra naman. Maluoy man kamo. Ang publiko okay malas publiko niya. Total, way man ta binlod ya. Way man tayo sang kontra. Bisan maglagaw kita, way magitang ginakabalakan. Tipro kumagamon di karon sa pampubliko na nga pinatyanay, tiniruhay na karon. May lang kundi kabasikan, kabasiyo, may lang kung basiyo, kung balinis karon nga magtalang ka magkanto sa imo agtang. Diyang pamangkot din anong statement sa aton mayor. We are expecting a statement sa mayor ta kung anong instruction niya kay Police Colonel Henry Binyas. Ano din palayag sa mga sektor nga nagabantay kag naga-expect sa hustisya nga dapat magaluntad sa magkrimen, no? Nga ginahimo diri sa aton sa Dakbanwa. Tinanoy ni man sino nga alangan mo na kung matipon-tipon lang sila daya nga may patyon tatol. Kita ni Oliver, ni Bernie, ni Yado Nilmar, sininga sa kahit na sila may patyon tong puliso. Awol nga pulis, kita mapatay. Ti ano man yang gadgad namon abi, ano man yang sala na, anong sala sa pulis amon ning patyon ginamon. Butang tapa durugista o kon sindikato sing legal nga druga mo ginang kapasidad. Sobra naman na iya nga padayaw ng ilang bisan diri syudad ya. Ang gwasi ni karon way respeto ang mga durugista di sa aton as pulis. So tinunto Colonel Binyas, sir. Ano na yung tabo man? Why na respeto si mabutang tabi karon kun ang mga suspect sa krimen, sindikato sa legal nga droga kay tiya mo na akig sila halimbawa sa kay Alcosaba. O ti ko na sindikato nga droga may akig kung kompetensya man ni Alcosaba, dabutang ta mo ng mga alegasyon. Tinanong ni Sir, why sila respeto? Why sila manukan sa imo? Hindi ayan nga. Kung hindi ni grupo sa sindikato, ti sino ni Sir? Hindi kami niya kasabat. Kay niya police investigation, nga arang expertise polista, ti siling ko sobra na ni. Hindi na ni husto iya. Nga bisan, damo tawo, kag sa pampubliko nga lugar, himuuno iya, nga daw kinanturis siya sa Bacolod, di ang pagpatyanay, dawain na lang. Daw kasimple na lang. Katimakon mo iya, kanamo galinabay nga mga salakyan, gindalagan pa iya mo, kita ko sa replay, sa video nga nakita naton ginsend sa isa ka netizen, gindutan pa sa bagol, sa ulo ka ginpalukpan, sus, gatalbo ang dugo, utok itong iban guro. Dayaw kuya, purti ka isog. Ti kunway ka to sa ginasaligan, mubra ka to amo to ya. Na, ti hulaton ta pa nga may miyembros pamilya ta, nga maamo na. Sir Binya, sir, I think it's high time eh. Ti kung maginipos na lang ta sini, at pagustuhan ta eh. Hindi na ta magana kagumod da, hindi na ka mo magana pamangkot. Kung nanay may pinatyanay sa Bacolod, mabalta, may sala man na siya, tiyamon lang na eh. Hulat na lang ta nga may mahamyang naman, nga base sa uli bisan sa mga opisina talatapan sa gobyerno, masulod, nag-apat ka tao nga nakabunet,
kag pusdakan ka. Action Hotline. Hindi na nausto ah. For me, enough na ini. Please, sa mga otoritista, himuan nyo, pakita nyo, be. One time lang nga may madakpan man kamo kag may mapasakaan sang kaso. Action Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamo. Ka naman kasi ang ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action
Ipa-action mo mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo, ipa-action mo. Ipa-action mo. Hunas sa balita. Hunas sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Hunas sa balita. Hunas sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radyo pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Aksyon na balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga
mensahe mula sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Oy, hatagan ko na iligwan ng mga mensaheng ginugin padala ko parang man hindi magsunggod ng mga nagapadala sa mensahe bala. No, good morning kay Annalie Bautista, kay Sir Dindong Guzman Severino, Sir may agada. Amuman kay Paring Basti Girhin, kay Manang Manit Poblador, araman si Chay Linda Soriano, araman gabon ito, Joseph Pacifico, good morning. Good morning man kay BG Sniper. Thank you da. Kay Paring Basti Girin, siling niya ang drugs nga ginadakop nyo, pakita nyo man paano i-dispose or kung ginaano nyo na. Correct man na nga point eh. Rosalyn Grati Perwelo, Dexter Bihos Diras Candoni, mustada pare. Araman si Red Mankind. Gina Rose Ilumba Tayhupon. Good morning dira kay sister-in-law ko. Roger Montalvo, Ninoy Menga Gadra. Kagawad Red Salgado. Attorney Cesar Bustamante Viloria Jr., John Bilonio, Heaven, good morning. Araman Analisa Francisco. Mike Hinuna, Winilin Servano Esteban Bugina. Ihada Mengaga. Sir Hel Flores. Colonel Flores din ka na nasign sa mong sir. Edphil Isparagusa Balibadlan. Idol, kagtanan nga mga Eagle members, no? Dari sa Negros and Bacolod. Good morning. Boy Jolingo, Fred Kilip, Glenn Talafiero. So on mga ga, Flora May Bakuli. Good morning. Araman si Ted Ko. Flora May, nabasa ko na. Richard Pachico Andico, morning. Action Hotline. Jopit, itabag to Jopit. God bless sa imo. Good morning. Thank you for listening. James Kai de Liomes, Rod Ancero, Franz Dar Starry, si Dan Islafor, morning man. Grace Bernal Morales, morning. Ken Alonso guys, Tokyo, Japan. Basti girin niya may mga pulis na dira sa corner sa may Grace Pharmacy. Siguro naga-ML or FB naman. Nagligado ka namin, nagid-videoan ang pulis nga nagatamod sa CP, balanon gin nga naga-games ay kalain. Why man na problema ang mag-games Importante nga kung may insidente makaresponder. Abing itabag so on morning regards da. Pero antes ko pa dayon noon Online sa hotline. Check karong ko lang kay dra sa Candoni, may nasapuan nga bangkay, no? Sa suba bala kay understand. I-check nato nanay. Aring hepe sang Candoni PNP, we have Sir Richard Parito on the line. Sir, how are you? Kumustang Candoni da? Bago lang tapos fiesta, may naglutaw sa suba nyo? Good morning, sir. So far sa regarding sa fiesta, natapos din man ng festivity without any incidents nga natabo. Gani, Sa subong, may nakita nga bangkay dito sa idalom sang Taytay, no? Adjacent sa poblasyon sa sining Banwa. Kag ano na siya, barangay east na siya, west? So barangay east ni siya, nasakop ni siya sa barangay east ang ining Taytay. Taytay sa barangay east. No, pakadto na siya sa namungsod ng area? So hindi, bali ang ining pakadto ni siya sa Payawan, barangay Payawan. Sa Payawan, so sa main, sa main Alin ka sa gigaling nga poblasyon. suba. Sa main gigaling nga suba. So ang Taytay da, ang ubos niya may overflow. Oo, may overflow na siya. Medyo madalom-dalom. May ara man nga portion nga batuhon. Gani. Nagataas ni siya mga more or less 50 feet. Gani, oo. Suito ko ginang lugar da. Pero, ano sir naman ang initial nyo nga kuan? May ngalan na? Sino ning nasapuan na bangkay? Kaya nanong investigation initially, sir? Oo. So, para sa initial investigation nato, no, nga nakakandak dito sa area, ining nasapuan ining bangkay,
nagapangalan kay Lubel Ramos Liboon, no, 28 ang edad, no, single, o taga Purok Santan, Barangay East. So base dito sa mga witnesses nga gikandakan naton sang investigation, ining na ni nga tawo nga ni around 11 o'clock in the evening, hubog ini siya, nagbakal pa ini sa Tianggi adjacent sa amo ni nga taytay. Okay. Na hubog. Then nakita ini sang sang tag-iya sang store, actually parinte man gani kay Libuon man. Okay. No. Nga ni siya, nagatindog sa kilid ni siyang taytay sa sa railing, naga-attend maglumpat-lumpat, ginatanaw niya ang galom. At sauli, nabatian nila nga may naglagapok na. Ay, Pero wala nila mind nga gali, tao na to ang naglumpat. Oh, so possibly nga nalipungan ni siya o bangod sa kataason nga 50 feet daw naglaing group matchag ya kung base nakaigo sa bato ni. Yes sir, tungod sa iyang kaulugbon, tungod din nga tao, ang background niya sini, no, habitual drang kinis ni siya kay suno sa iyang amay mismo. Halin ini sa Manila, kag nagpuli dire, nga daw hindi na maintindihan bala ang iya nga pang-ugali. Tapos, gainom ini siya adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw ini siya gainom kay alcoholic na. Kag katatlo, kaduwa na ni kabisis, nakita sang iya amay, kag sang iya pamilya, nga nag-attempt nga maglumpat. Una, nagsaka sa poste, nag-attempt nga maglumpat tani, pero nakita siya. Yan ang ikaduwa, naglumpat siya sa bubon, pero manabaw man yung bubon, why man siya manong. Kag katatlo na ning natabo. Sino ganing ginikanan ni Sinisar? So, ang iyang ginikanan, wala ko pa ang kumplito ngalan sang pero pastor man ini diri siya sa kandoni. Ang iya may kag nag-aligar gid ini siya nga hindi na siya maambalan ng iya nga bata. Hindi na nila mahatagan mayo kay dance kay wala na ini siya gapamati kag wala nagatiner sila nga balay. I see. So nagapati ang investigation nagapakita nga why man foul play sa kamatayon sa ning victim. So sa among initial, tungod nga ako mismo nag-check man sa iya nga lifeless body no sa suba. Wala na sang iban foul play. Malimpyo ang iya nga lawas aside lang sang iya nga ulo nga nakatupa sa bato. So bali kuan gid sir, buka ulo ya. Bali may gamay lang siya may gamay lang siya nga makita sa outside niya nga portion, gamay lang gid nga kita nga pilas, pero siguro bagok siguro na sa sulod. Actually, nag-request pa kami sang postmortem no, sa kay doktora dito sa Rural Health Unit. Okay. I understand. No, pero subo-subo ni. May mga background nga nag-attempt. So, anyway, thank you again sa sinang update. Ludel Ramos Libo, ano ngalan niya? Yes, Lobel. L-O-V-E-L. Lobel. Oo. So, bali pila ganing edad, sir? 28 ang edad, sir. Bahuben pa. No, soltero, no? Oo, soltero. Sige. Sir, ano ganing ranggo mo subong? Major ka na kung captain gyapon? Police captain pa, sir, Kaloyan. Ti basi kung dason pagkita ito, major na. Kaloyan, sir. Gani kay nag-retire na tong deputy mo na gali nga kasin ko nga si John Itabag kuha na siya gali, nag-retire na? Oo, pakaisa mo ka na yun. Nag-optional man siya, sir. Gani, regards sa da, no? Ara pa man sila ni Aruyon, the rest sa mga parinting kung ara da. Sige, sir. Salamat, kid, sir. Salamat, kid, sir. Morning. Ang hepe sang kanto ni PNP, Captain Magliligapon ng ni Sir Richard Fajarito. F na siya nga Fajarito, kami policeman si Isabela, nga Fajarito, tiya pro P, no? P, iniya F, Fajarito. Ahay. Halin sa Manila, siling ni Sir Fajarito, daw hindi ambot na may pagbago sa pamatasan. Pastor ang amay, nagpalainom siya kuno. Dason, nakita man, sa tagiya sa Tianggi nga baklan, nga daw, nag-standby skilid tayo sa uling, batian sila lumagapok siya na tugali, basi lumukso eh. Action Hotline! Kuha subo maning blita, no? Pero ti condolence pamilya, dara. Action Hotline! Fred Ninia, good morning. Frankie Alojado, pare, baw daw, ala ko nang ginutang ko ay ihada ko. Good morning si mo, dara. Paring Frankie Alojado.
Jean Hisulgon nga good morning Action Art Mahota. Tamiaw Lihog. Tatay Tony Hisulgon na naibiging Manong Romel Pagsubiron ng Bibi ng Risa. Juris Toledo. Nora and Jinjin, thanks from Bibs Mango Stand sa Valladolid, no? Dira sa Bangga, Julia, Valladolid, Negros Occidental. Kay Philip Laurente, morning man kay Nonoy Tahunes, Jensen Haudinis. Why nakadlok magbaligya siya aga kagabi? Ay gali, hindi na nga lugar. Action Hotline. Heaven, Sherilyn Oro Javier. Good morning to all watching live. Si Milag Rose. Good morning Negrosanon, Anali Bautista and BG Sniper gamonitor man. No? Thank you gid sa inyo pag-monitora. May ngagaman kay Jonathan Magbanwa. Uy, Sir Jonathan, musta na ang kalilingda? Haraman si Engineer Noel Olia. Rona Aldisol, Gerly Basister, Lito Hipaya. Ken Alonsagay, haraman si Gerson Ruiz. Barangay Kapitan Juan Suniel Malayang sa Barangay Kabog. Oyen Colmenares. Eli Guerrero. Rinaldo, si paring Alvin Graba. Daisy Mingan, Rico Gantalao, Bong Valencia, Rahman Gamonitor, si Gigi Culaler Gamala. Action Hotline. Glenn Marti Lambot, kumusta pare? Rahman si Cyrus Makiling, Retired Colonel Placido Hintulio, Consorcia Diego. Thank you thank you gid sa pag-monitor mo. Si Paul Robert Palier Soriano, ang tiyo ko nga gwapo. Morning. Action Hotline. Doay ka mo gana magpalauli sa umadi, sa no kumumay sa fiesta siguro, no? Sa kay nang Jean Pabilio, morning man, liog tabida sa kanduni ang payment kamigo, kudi gawait sila, ay kalain ka pa ng kotsi, dyan ako stas, nga may balayran ka mo da, bayarin nyo. Sige, kay Councilor Bicoy Habiliana, Inday Ivy Alvarez, Willie Marvin Cordova, kag sa mga taga Purok Paho, Barangay Dulao, Bago City. Panukots tuto dyan. Yata kanduni da, may utang mo smigo ko, bayarin nyo da, ay klain. Action Hotline. John Flora Mercurio, si Digong gamonitor. Hindi niya si President Digong. Kung ni bata ya, idol si President Duterte, ngalan ka bata ni paring John, si Digong. Action Hotline. Gayo mi kung si Digong kuma gakuan man siya no? Gamonitor man siya. Ay sinang mikmik ka monitor. Kinulbaan siya kuno, hindi Jo, buot na ya. Morning, kalma lang puso mo, halong kagid. Sige, ti paring Chupoy magbanwa, gawuri siya, sila ang pareya. Mo gina, ang life, isa ba lang na Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ako po si...
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Way nagikot tiyempo morning lang kay Apong Alagos sa Marisa Magallanes Luhan, Jean Oisiser, kay Nora Misias, monitoring sa kuno regards lang Jocelyn Karamaan, pamatig kami permi sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Fred Ninya, kag Sir Ani Hanggayo, Sir, good morning. Si Consorcia Diego, sininga mayang agalendra, barangay 13, labinagid sa Boulevard, musta lang sa tananda. Si Chi Mingan Islafor, Day Bibing, musta na da, may lang nga pag-monitor. Ariglado, way nagaling gid ko tiyempo, no? Nga to reminder lang sa aton sininga magka-aksyon, di ka mo magkalipat. Para pagpabakod sa immune system, resistensya sa rawas, aring gina-rekomendar naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan pagid sang tea, a complete combination para sa mayo nga ikang lawas. Kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc nga mapasigurong bakod ang aton immune system. Tandaan kita, amo na ang isa ka produkto nga nagabulig pa para nga makalikaw kita sa ginatawag naton pag-develop sa balatian bago nang insomnia problem nyo hatagan solusyon. Kag kon katinlo bagambalante aring Dr. Alfred's Mangosteen Soap po makabulig ini antiviral, antibacterial soap nga maka-prevent sa mga viruses nga nagalakip sa coronavirus. Tandaan kita, available sa wakong kagasinsa drug mga ka-aksyon. With aksyon, Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon Dorel Cabato, kag-aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,